Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depres ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybaroan angon sa ecological nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 43 minutos sa nakaligad sa Tagna ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Untupit sa 30 sa bulan sa Nobyembre 2021. Katapusan karon nga adlaw sa bulan sa Nobyembre. Magadulo naman kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Opo sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa Tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-update kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kababatian kita pagi sa Facebook Live kag sumuman sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa atong karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Sa ato di mga top stories of the day. Ang syudad sa Bacolod na lapawan ang iya sini target nga kadamuon sa pagbakunahan sa unang adlaw sa vaccination days. Kung gintalana nga national vaccination days, 3 ni kadlaw, 29, 30, and 31. Mga around 22,000 na yung target sa isunod sa Bacolod, pero nalabot mga 29,000. Sumuman ang probinsya sa Negros Occidental, nagkaangkon din mga kabinansang mataas mga turnout, nga daw amuning pinakataas nga probinsya sa bilog nga Western Visayas, nga may mataas nga turnout sa vaccination kagahapon. Samtang sa piyakabahin, sa pinabig mga nagapanguna ng mga balita lokal, PRO6 nagpagwa sa pahayag angot sa ginaduso nga mandatory vaccination. Kaya may araman sila sa observation kagapon sa ginapatigayon o assessment sa ginapatigayon nga vaccination kapon nga adlaw. Philippine stock market value nagnubo bangod sang Omicron variant sang COVID-19.
Suno sa kay Mr. Frank Carbon. Valladolid kag Valeriano Gatuslao District Hospital sa Imamaylan ang gamit bilang COVID-19 hospitals ang igabalik na sa normal nga operation. Kagin konfirmar ni EOC Deputy Director Chris Surungon nga may 3 ka mga returning OFWs nga nag-abot lang sa Negros Occidental sa nga tinundan nga semana gikan sa South Africa. Kagin ang ginamonitor mga karon sa aton provincial government. Kag sa balita nasyonal amo ni ang breaking news mga kabiyanan. Pero do hindi man breaking kay hindi naman kita makibot sa sining balita kay gina-expectar naman ni naton. Official na nga nagapayag si Senator Bongo nga ini siya mag-withdraw sa presidential race. Now nag-withdraw siya, hindi na siya magpadalagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Kag sa address ni Presidente Duterte kagabi ang sa pag may kantanan sa Omicron variant sa COVID-19 naglahog naman natong presidente siya tinuhon ko lutangon ko na lang na ang Omicron para madula na siya papatayin ko yan babarilin ko yan siya problema lang hindi ko makita Kita mo na. Hindi ko makita kaya hindi ko mabaril. Ang perti ng mga abilidad, no? Omicron. Ginapanawagan ka. Mag-surrender ka na, kay. Kung hindi ka mag-surrender, patyon ka ni Presidente Duterte paagi sa paglutang, hang. Nakangay mo na sinabanwa. Ay, oo. Sige lang may maganing nga sa amon nga problema naton do may presidente pa kita nga joker. May presidente pa kita nga sa piyak sa sining problema ginapangatubang naton. Makakadlaw pa kita. Ayo, imagine mo yang lutangon niya yung Omicron mo. Yung problema lang hindi ko makita ang Omicron, magpakita ko Omicron babarilin kita. Ay kasadya di mo doon nag-imo na lang yung tinarsong aton yung pungsod Pilipinas man. Samtang sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita international. WHO o kon World Health Organization nagpahayag mga kabyanan nga hindi kuno alalangay ang panghatag sa COVID-19 vaccines. Amo na ang rason kung nga nagtuhaw ang variant nga Omicron. Kahit ang South Africa nga daan daw kaluluoy lang to sa tagtagana isang bakuna daw nabutang isa sa kulihot. Ti amo na nga dapat sang hindi ba sa nagligad nagagawa na ni ang panawagan nga sa vaccination dapat synchronize bala kay kun ang mga maayot nga mga manggiranon nga kapungsuran mauna to kagala mabakunahan tanan ng iban to ay pag mabakunahan ti amo magyapon ng iban to nga mabakunahan daw basi amo pa rin makahalit sa ulihi. May tani yung gindululungan ti siling sang World Health Organization o kung WHO siya amo gini ang rason mo ang hindi alalangay nga panagtag sang COVID-19 vaccine kung nga nagtuhaw ang Omicron variant sang coronavirus. Kag sumuman sa pinapagkikamang balita international, sunod naman sa US President Joe Biden, ang pagtuhaw sang Omicron variant sang COVID-19 hindi dapat nga ikahadlok. Hindi dapat ikahadlok. Joe Biden, matakot ka na kay siling nga daan niya ni Kibbs. Siling ni Pastor Kibbs. Kung hindi nyo ko pag-untatan sa inyo na pag-persecute sa akon, kung hindi nyo ko pag-untatan sa pagpakabalaon sa akon, mas lala pa sa Omicron nga virus mag-aabot sa kalibutan. Hala ka, US President Joe Biden, ginabaliwala mo lang ang Omicron,
basi ba na kun pero kanami man lang sa kalibutan subong kay sa mo na nga problema do may damo pa yung mga tao nga nagapakadlaw sa ton. Imagine nyo na iya nga si Kibuloy mahambal iya nga sigihan nyo ko ka persecute kay sobra pa sa Omicron na mag-aabot sa kalibutan. Ako nga daan ang tag-iya sa universo. Amo na ato na mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon sa Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time mga kabyanan, antes kita magkuha sa pila ka mga reports kung sabahin sa promo ang paghambalan, promo kag panghatag sa mga pamaskwa, abansing nga pamaskwa sa mga katawhan. Ari na ang inyo ginahulat diri sa Bumbo Radio. Kay ginpasanyog pagid namon kung sa pandemic pa gin-enhance pagid. Hindi ya ECQ, enhance community quarantine, kundi enhance nga pagpanghatag sang radyo kag cash. Ang patigayunon sang Bumbo Radio Bacolod. Kung sa nagligad banwa, ang maka-turnover diri sang radyo nga ginhatag sa ibang istasyon, nga fixed dial, isa lang ka dialan, hindi mo malubag, kag hindi ka makapamati sa ibang istasyon, kaya ilalang istasyon ang pwede mo pamatian. Kung sa nagligad, ginapanawagan namon diri nga i-turn over sa Bumbo, kay isla namon sa radyo nga pwede mo malubag kung din istasyon gusto mo pamatian, ka magatag kami sang cash nga 1,000 pesos, subong mga kabyanan, gindugangan pa ang cash. Ang maka-turn over sang radyo, nga nagikan sa ibang istasyon kaangay sang RMN kag aksyon kaya ilang panghatag sinadirati ila man kinamatarong maghatag ila ginahatag radyo iya nga na-fix ang dial. Pero kung wala na ma-fix ang dial, okay na iya sa Bumbo Radio, okay lang kung hindi ma-fix ang dial. Pero kung fix ang dial, gina-consider naton abi nga ginakuha nyo ang freedom kay luwayan sa isa kataong magpamati. So, muna ginaislan namon sang radyo, ginaislan tadi sang radyo nga pwede mo maliso-liso. Kung sa nagligad, radyo ang ginailis namon bagong radyo, kag may 1,000 pesos nga cash, subong ang ihatag namon nga cash, 3,000 pesos. Grabe na ni, tudo na to. 3,000 pesos nga cash, ihatag. Kung may ara kung may ara dira sa sulod sa kadlaw, pulo ka radyo nga i-turn over diri sa amon nga istasyon, basta piho lang kag mapamatud-an nga halin ini sa ibang istasyon nga may fixed dial. Isla namon sa bagong radyo kag tagaan pagig kamo 3,000 kada isa. Kung pulo kamo ang pulo di maka-turn over, ti pulo man ka 3,000 amo ni ang tutuod na ganyan nga pagpanghatag kag kadungan sa sining pagtungtong sa bulan sa Disyembre. Nga ini bulan sang Pasko, bulan sa pagpanagtag, inabala mahatag ka sang regalo nga wala sang kondisyon. Kaya kung mahatag ka sang radyo nga na-fix sa isa lang ka istasyon, daw ka ngay na naghatag ka sang Pasko nga ginhatagan mo man sa sang kondisyon. May kondisyon. So ang paghatag sang radyo, wala na sang kondisyon. Kaya ginkalipay mo na yung maghatag mo. Di paghatag mo sang radyo, may kondisyon na. Ya, bahala ka na kung action radyo man o RMN man pamatian mo daw, kung ano man yung istasyon mo, okay lang, may problema. O kung Bumbo Radio pamatian, ay problema. Ang radyo, i-dial mo sa kung ano man yung istasyon, pwede gid nagagana siya, hindi fixed dial. Wala na kapon. Amo na ang dapat, wala sang kondisyon. Maghatag ka, hindi mo pagtagaan sang kondisyon. Ang ginatagan mo, kaya ginhatag mo ina. Diri sa Bumbo Radio, ang pagpangatag natin sang radyo, wala sang kondisyon. Mahatag kita sang radyo, tanan ng istasyonan, pwede mo mapamatian. Wala gin kapon ang dayalan. Tagaan pa kamo sang 3,000 pesos nga cash. Basta sa liwat, klaruhon tali sa ito ni matag palamati, ang radyo nga turn over ninyo, ang radyo nga gikan sa ibang istasyon, nga ginhatag nila, nga na-fix ang dial, amo lang ang amon batunon dire. So, sumugod subong ang i-turn over nga radyo ninyo, nga may fixed dial, nga gikan sa ibang istasyon, bayluan sang bago,
kag makabaton pa kamo sang 3,000 pesos nga cash. Perti na gini bumbuhar. Amo na niya grabe no, tuntuon na gini nga tatagay mo. Sige, daw makasiling man ka siya, ano nang bumburadyo, galit sa pera. Daw manghatag lang ng kwarta mo. 3,000 kada isa mo. Ay, banwa. 4 minutos na nabili nga mga dagat kita sa tagnay nga alas 12. Ari ay, wala labot sang kwarta kag radyo gina panghatag. Ari pagid ang patod nga promo. Standby. 2. Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay, yari na ang aton ikaduha nga winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Ang aton ikaduha nga winner, lawagon ko subong. Anong oras subong? Alas 11:56. Taga Purok Santo Rosario, Zone 3, Barangay Bata, Bacolod City. Ang iya sining proof of purchase, Rexona. Congratulations sa kay Narcisa Astrominyada. Narcisa Astrominyada. Sang Purok Santo Rosario, Zone 3, Barangay Bata, Bacolod City. Ilawag naton alas 11:56. Kuha ang imo premyo, hindi maglapaw sa 6 ka oras. Kaya kung maglapaw sa 6 ka oras, hindi mo na makuha imo premyo. Kaya magagabot kami isang panibagong winner para amo ang magabaton sa imong premyo. Sa liwat, congratulations! Narcisa Astro Minyada. Magabalik kita mga kaibigan, pagkaligay gilamay sa pila ka may importante ng mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Gringo Honasan. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon. Paradyo Bombo. Pabalik mga kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto.
Yung punto las 12 na banwa, dugay-dugay ari na ito na Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Nung kanasiglan sa mga inorasaw. Nagkakaroon dugay-dugay kung man natin ang pagkatapusan niya News Center. No, itry natin nga ma-interview si Governor Eugenio Bong Lacson or ni Ganis Attorney Refrando Diaz. Inumaya kang tanan sa ining tatlo ka mga halin sa South Africa nga nakasulod sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya subong man ang ining results sa vaccination nga kagapon nga tama ka taas ang kwadsang turnouts. Daw kag amoning probinsya sa Negros Occidental may pinakamataas sa bilog nga region size. Yari na nga Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby. Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ika-30 sa buwan ng Nobyembre 2021, ngayon ho ay 158 Bonifacio Day. Sa ulo ng ating mga balita, si Senator Bongo, formal nang umatras sa presidential race. Samantala, pagtanggap naman ng mga dayuang turista, hold muna dahil sa Omicron variant ayon yan sa Department of Tourism. Private hospital sa bansa naghahanda na rin sa banta ng posibleng pagtama ng Omicron variant ng COVID-19 sa ating bansa. Sundalo naman sugatan sa pang-aatake ng mga NPA sa 3 barangay sa Northern Samar. Pinakaunang medical evacuation gamit ang airbus ng Philippine National Police isinigawa. At sa international news, high infection risk. Dulot ho ng Omicron variant ng COVID, ibinabala ng WHO. Sa ating sports balita, kabilang sa top team sa NBA Eastern Conference na Miami Heat nasilat ng Denver Nuggets. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Ikinagulat ngayon ang mga taga-suporta ni Senator Christopher Bongo ang pag-anunsyo nito ng kanyang tuluyang pag-alis na sa laban sa pagkapangulo bago pa man ang simula ng campaign period. At si Pangulong Rodrigo Duterte may paghikayat sa sambayanan na isabuhay daw yung kagitingan ni Gat Andres Bonifacio sa lalo na sa panahon ng pandemya. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, ito nga. At marami yung nagulat sa biglaan din na press con kanina sa may bahagi ng San Juan sa Pinaglaban Shrine kasabay ng paggunita ng Gat Andres Bonifacio Day o yung ika-158 na kaarawan ni Bonifacio ngayong araw. Dito nga ay dumalo kanina umaga si Pangulong Duterte. Sa sidelights, pagkatapos ng event ay biglang may ini-anonsyo si Senator Christopher Bongo kaugnay sa kanya ng formal at pag-withdraw pag-atras bilang kandidato sa pagka-presidente sa darating na 2022 elections. Ito na, siya na mismo magsabi kung bakit Bombo Dennis, pakingatin yung bahagi ng pahayag ni Senator Christopher Bongo. Ayaw rin talaga ng aking pamilya. Kaya naisip ko na siguro ay hindi ko pa po panahon sa ngayon. Diyos lang po ang nakakaalam kung kailan talaga ang tamang panahon ko. Ayaw ko rin pong lalong maipit si Pangulong Duterte. Higit pa po sa tatay ang pagmamahal ko sa kanya. Matanda na po siya at marami na siyang naibigay sa bayan kung kaya't ayaw ko nang dagdagan pa ang kanyang problema. Nananatili akong tapat sa kanya at nangako akong sasamahan ko po siya habang buhay. Yun po yung pinangako ko sa kanya noon pa man. In the past few days, I realized that my heart and my mind are contradicting my own actions. Talagang nagre-resist po ang aking katawan, puso at isipan. Tao lang po ako na nasasaktan at napapagod ito.
Sa ngayon po, yun po yung mga rason ko. That is why I am withdrawing from the race. Having said this, I leave my faith to God and to the Filipino people as I vow to do my best every day to serve selflessly and tirelessly. I am willing to make the supreme sacrifice for the good of our country and for the sake of unity among our supporters and leaders. Sa mga nagnanais maging Pangulo at iba pang gustong magsilbi sa bayan, sana po'y unahin nyo ang kapakanan at interes ng mga Pilipino. Yan yung bahagi ng payag ni Senador Christopher Bongo at sa ngayon daw ay wala pa naman silang ini-anunsyo o kaya ay sinasabi na susuportahan na kandidato na sa pagka-presidente sa dating na eleksyon at abangan natin dahil ito raw ay kanilang pagdesisyonan ni Pangulong Duterte. Bagamat itong si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, anak ng Pangulo, ay Vice Presidential candidate at ang kanyang katandem ay si dating Senador Bongbong Marcos Bombo Dennis. Pero it doesn't mean for now na ito na yung kanilang suportahan na tandem. So abangan na lang natin yung mga sunod pa na anunsyo ng Pangulo mismo sa dating na mga araw. At sa ibang dako naman ng balita, kaugnay pa rin sa dinaluhan nga pangunguna ng Pangulo Duterte sa paggunita ng Andres Bonifacio Day ay kanyang hinikayat yung ating mga kabayan na isabuhay yung naging mga pagpapakabayani, sakripisyo ni Gat Andres Bonifacio, lalo na sa panahon ngayon ng pandemya. At ito raw yung dapat na maging sentro ng ating paggunita sa araw ng kapanganakan ni Bonifacio. Na ito naman yung bahagi ng mensahe ni Pangulong Duterte kanina sa pinaglaban shrine sa San Juan City. Indeed, remembering historical events such as these are vital to enriching our understanding and appreciation for our nation's culture. I believe that by revisiting and honoring our past, we will be able to impart a stronger sense of nationhood to the present and future generations of Filipinos. As we commemorate these events, I invite every Filipino to become a hero like Bonifacio by participating actively in our nation-building efforts, especially those challenging times when we have to secure our nation's health, safety, and wellness. In this light, I call on our kababayans to emulate Gat Andres Bonifacio's strong sense of civic duty, courage, love of country in our daily lives, even in the simplest ways. May we be challenged to give our very best for the benefit of our people and nation. Mabuhay ang lahing Pilipino. Yan yung naging mensahe naman ni Pangulong Duterte sa paggunita ng 150th birthday ni Andres Bonifacio Bombo Dennis, Bombo Jane. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinaza nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sa dagdag pang mga balita, ikinalungkot ni Tourism Secretary Berna Romulo Puyat ang panibagong pagpapaliban nila ng inbound tourist na magsisimula na sana tanggapin sa Desyembre 1. Ayon pa kay Puyat, kumonsulta sila sa mga eksperto at tinanggap ang payong maghinay-hinay muna sa pagpasok ng mga turista. Inamin din ng opisyal na malaking konsiderasyon sa panibagong paghihigpit na ito ang lumitaw na Omicron variant ng COVID-19. Gayunman, tuloy pa rin ang pagpapasigla sa lokal na turismo, lalo na sa mga lugar na mababa naman ang daily attack rate. Hinimok naman ng kalihim ang publiko na patuloy na pairalin ang minimum health protocols upang hindi na tayo bumalik sa panibagong mga lockdown.
At kaugnay pa rin yan na Bombo Jane, ang Department of Tourism ay makikipag-ugnayan na raw sa mga lokal na gobyerno para doon sa mga kinakailangang health protocols ngayong may nagbabantang panibagong variant ng COVID-19. May balita si Bombo Gerald Dulep. Tama ka dyan, Bombo Dennis, Bombo Jane, makikipag-ugnayan na nga itong Department of Tourism o DOT sa mga local government units. Kasabay na rin ng mga lumalabas na mga balitang hindi na nasusunod itong minimum health protocols sa ilang tourist spots dito sa bansa. Sinabi ni DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat, naging problema raw kasi sa mga nakalipas na linggo itong pagbuhos ng mga turista sa ilang lugar sa bansa at hindi na nasunod ang physical distancing. Kaya naman, makikipagpulong daw ang kalihim kay Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo para pag-usapan ang naturang issue. Binigyang diin ni Puyat, hindi dapat magpakampante ang publiko kahit fully vaccinated na, lalo na't mayroon na namang bagong variant ng coronavirus disease 2019 o ito yung Omicron. Anya, kahit bakunado na ay dapat pa rin magsuot ng face mask at sundin itong mga health protocols gaya na lamang ng social distancing. Mas magiging mahigpit naman daw ang DOT sa pagpatupad ng mga protocol sa mga hotels na tinutuluyan ng mga turista. Narito pang paliwanag ni DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat. Hinay-hinay muna tayo. Tanong tayo sa mga doktor sa IATF, tapos sinabi nila yung dapat talaga, syempre excited kami, magbubukas na dapat December 1. Kailangan maingat. We are working with the DILG na paalala sa ating mga LGU na mag-implement talaga sa ating mga travelers. Lagi naman namin sinasabi, kahit na fully vaccinated kayo, bakunado, kailangan pa rin susundan yung minimum health and safety protocols. Kasi yung mga iba akala nila bakunado na sila ay pwede na, di ba, kahit kailangan sumusunod pa rin yung wearing of the mask, palaging naguhugas ng kamay. As much as possible, please wear your mask, huwag kalimutan. So yan yung tinig ni DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat. Noong mga nakalipas na linggo, lumabas nga itong report na doon sa isang tourist destination, doon sa Tagaytay, itong Skyranch, maging doon sa Boracay, ay siksikan yung mga turistang pupunta doon. Kaya naman ay hiniling nitong DOT Secretary na sundin itong mga health protocols na itinakda ng Interagency Task Force. Bombo Gerald, diba malaking setback ito dahil the other day lang ay nagpulong ang World Tourism Council. Kung di tayo nagkakamali, may mga aktibidad pa sa Boracay para doon sa paghahanda sa pagdating ng mga dayuhan na turista. Bombo Gerald, so anong mga alternative plan ng DOT ngayon? So itong simula Disyembre bukas, Bombo Dennis, ay talagang walang magagawa itong DOT ngayon dahil itong bagong variant, yung mga travels, yung mga galing doon sa mga talagang lugar na mapanganib, Bombo Dennis, talagang suspendido pa at yung mga turista na lang muna dito sa ating bansa yung magpupunta dito sa different tourist destination dito sa ating bansa. Pakiusap lang naman ng DOT, sundin yung mga health protocols para hindi magkahawaan, hindi muling sumipa itong kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas, Bombo Dennis. Thank you so much, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Biulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa dagdag pang mga balita, halos 2.4 milyon mga Pinoy ang nabakunahan sa unang araw ng National Vaccine Drive kontra COVID-19 ayon yan sa Department of the Interior and Local Government. Ngunit nilinaw ni Interior Local Government Secretary Eduardo Anyo na hindi pa ito ang opisyal na bilang. Target ng gobyerno ang pagbabakuna ng 3 milyong individual araw-araw sa 3-day vaccination drive. Sinabi ni Anyo na kontento na ang gobyerno sa mga dumalo sa nationwide vaccine drive na kontrol ng local government units at kapulisan kasamang iba pang ahensya ang mga lugar ng bakunahan upang ganap na mabakunahan ng hindi bababa sa 54 milyon sa pagtatapos ng taon, isa pang binagong target mula sa unang 77 milyong individual. Sinabi ng mga otoridad na magkakaroon ng isa pang 3-day na vaccination. Itinakda mula Desyembre 15 hanggang Desyembre 17. Hindi pa malinaw kung ilan ang nilalayo nilang mabakunahan sa ikalawang round. Wala naman tayo ng dagdag pang report sapagkat yung private hospitals may preparasyon na rin, mga kabombo, dito sa panibagong uri ng COVID na ngayon ay tumama na sa ibang mga bansa. May balita si Bombo Marlene Pajernos.
Naghahanda na ang Private Hospital Association of the Philippines o PHAPI at mga ospital pangsakop nito laban sa banta na hatid ng bagong Omicron variant ng COVID-19 virus. Ito ay sa kabila ng pagkalat ng nasabing variant sa ibang bansa sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ayon kay Private Hospital Association of the Philippines President Dr. Jose Rene de Grano, tuloy-tuloy ang isinasagawang paghanda ng mga private hospitals sa posibleng pagtama ng Omicron variant sa Pilipinas. Palagi anyang nakaantabay ang kanilang asosasyon kung sakaling biglang tumama at dumami ang kaso ng nasabing bagong variant sa bansa. Aniya, kung sakaling makapasok ito sa bansa sa buwan ng Enero sa susunod na taon, ay handang-handa na sila para dito. Bilang bahagi ng kanilang paghanda ay nakikipag-ugnayan na rin ang PHAPI sa local government units kaugnay sa kung ano ang kanilang kinakailangan tulong sa paglaban sa nasabing virus. Inihahanda na rin anya ng kanilang pamunuan ang mga healthcare workers para dito. Samantala, sa kasalukuyan ay abala rin ang PHAPI sa pagtulong sa pamahalaan kaugnay sa pagpapalawak ng bakunahan para sa mga mamamayan laban sa COVID-19 virus. Una rito ay sinabi na ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na katulad ng naranasan nating Alpha, Beta at Delta variant ay hindi rin anya imposibleng makapasok ang Omicron variant sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Commission on Elections naman pumili na ng mga barangay sa National Capital Region at probinsya na pagdausan yan ng mock polls. May pag-uulat naman si Bombo Day Vincent Pasid. Nakapili na ng 34 na mga barangay ang Commission on Elections o COMELEC para sa mock election sa Disyembre para subukan ang kanilang COVID-19 protocols para sa 2022 national at local elections. Matatagpuan ang 34 na barangay na ito sa Metro Manila at sa mga probinsya ng Isabela, Albay, Negros Oriental, Leyte, Maguindanao at Davao del Sur. Noong October 23, isinagawa ng Commission on Elections ang unang mock elections nito na idinaos naman sa isang paaralan sa Pasay City. Subalit hindi ito naging matagumpay, gayong wala pa sa 500 ang bilang ng mga botanteng nakibahagi. Malayong malayo ang bilang na ito sa inasahan sana nila na 4,235 voters. Ayon sa COMELEC, idinaraos nila ang mock elections na ito upang sa gayon kanilang malaman kung gaano nga ba kahaba ang voting process dahil sa ipapatupad ng mga COVID-19 protocols. Kabilang sa mga protocols ay ang temperature screening, limitadong bilang ng papayagang botante sa loob ng isang silid, physical distancing, madalas na disinfection at pagsuot ng face mask at face shield. Bombo Day Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naglunsad ang pagsisiyasat ng National Privacy Commission o NPC kung ang mga telecommunication companies at mga platform ng pagbabayad ay nagsasagawa ng angkop na pagtukoy at pananagutan din sa pagkikipagtransaksyon sa mga data aggregator kaugnay doon sa text messages na nag-aalok ng mga peking trabaho at investment scheme. Naglikha ang kagawaran ng interagency group upang labanan ang smishing at text spam. Sinabi ng NPC na inutusan nito ang yung mga telecommunication companies na magsumite ng mga dokumento at impormasyon sa kanilang data flows at transactions na kinasasangkutan ng mga data aggregator sa loob ng 5 araw. Nagpadala na rin ang NPC ng katulad na order sa union doon sa ilang mga concern. Ito ho yung mga stakeholders ng naturang mga transaksyon na nangyayari na nagpapatakbo naman ng mobile wallet na GCash dahil ito ang mga pangunahing channel ng pagbabayad kung saan ang mga biktima ay dinideklara o dinidirekta na padalhan ng text messages na magdeposito mano ng kanilang puhunan. Sinabi ng tanggapan na ang mga investment account ay hindi na ma-access ng mga biktima pagkatapos nilang may deposito ang malaking halaga ng salapi kapalit ng pagkuha ng mas malaking komisyon. Noong nakaraang linggo lamang, mga kabombo, ay pinatawag ng NPC ang mga data protection officers ng telco at mga e-commerce players at pati na yung mga kinatawan ng bangko upang talakayin ang kasalukuyang hinaharap na hakbang upang matugunan ang pagdami ng mga spam text messages.
Sa iba pang mga balita, pinaplano ng pamahalaan na palawakin pa ang saklaw ng eligible population para sa COVID-19 booster shot sa mga essential workers at indigent sa Disyembre Address. Ayon yan kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Sinabi ni Galvez na pinaplano ng gobyerno na gumawa ng available na COVID-19 booster shots sa iba't ibang mga sektor lalo pat sapat ang supply ng mga bakuna. Pati na rin ang kawalan ng katiyakan ng bagong variant, ang COVID-19 Omicron. Sa kawalan ng katiyakan sa Omicron, mas mabuti na huwag munang putulin ang chain of protection. Kailangang palakasin pa ang depensa ng mga bakunado sa pamamagitan niya ng pagbibigay ng booster shots. Dahil dito, target nila na buksan ang booster inoculation sa Disyembre Address para yan sa mga A4 at A5 priority groups. Ang A4 priority group ay sumasaklaw yan sa economic frontline workers habang ang A5 ay tumutukoy naman sa indigent population. Sa ngayon, nagbibigay na ang Pilipinas ng booster shot sa mga health worker, senior citizens at sa mga taong may comorbidities. Ano tayo ng mga balita mula sa ating mga himpilan na may sundalo ho na sugatan doon sa pag-atake ng mga rebelde at 3 barangay pala yung inatake dyan ho sa Northern Samar. May follow-up report ang Bombo Radio Tacloban. Sugatan ng isang sundalo matapos ang ginawang pang-aatake ng ilang mga miyembro ng New People's Army o NPA sa Las Navas, Northern Samar. Kinilala ang sugatang sundalo na si Private First Class Darrell Bisanyes. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Joseph Kilitano, ang Chief ng Provincial Operations Unit ng Northern Samar Police Provincial Office o NSPPO na nagsasagawa ng Community Support Program, ang mga militar nang bigla na lamang umatake. Ang grupo ng naturang mga NPA agad namang nag-retaliate ang mga sundalo at nagpaputok sa kampo ng mga rebelde. Ayon naman sa salaysay ng ilang mga dating rebelde na ang mga miyembro ng Front Committee 1 Sub-Regional Committee Emporium ng Eastern Visayas Regional Party Committee ang responsable sa nasabing pang-atake. Samantala sa pagpag-ugnayan naman sa Philippine National Police o PNP, 2 Airbus H-125 helicopters mula sa PNP Air Unit na nakabase sa rehiyon ang idinispatch papunta sa lugar kung saan nangyari ang insidente upang magbigay ng air medevac sa nasugatang sundalo. Isinagawa ng police helicopter pilots ang pag-airlift sa nasabing sundalo upang madala sa ospital at mabigyan ng karampatang lunas. Labatid na ito na ang pinakaunang actual combat medical evacuation na isinagawa ng PNP Air Unit sa Eastern Visayas. Haras may mga NPA na yung mga CHQ operators natin ng Philippine Army, yung PIB. Doon to sa Las Navas, Northern Samar. 3 barangay na-covered ng CHQ operators, yung barangay Sagood, barangay Ipaw, sa barangay San Jose. Yung nagkiklearing sa barangay para sa inkat natin yan. Ang bahagi na pagbanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Police Lieutenant Colonel Joseph Kilitano, ang Chief ng Provincial Operations Unit ng Northern Samar Police Provincial Office. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Editor Senyo para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Ating alamin ilang parte naman sa Davao Oriental, niyanig ng 4.9 magnitude na lindol ang Davao City at iba pang lugar naman sa Davao Region nakaranas rin ng malakas na pagyanig. May pag-uulat ang Star FM Davao. Nakaranas ng malakas na pagyanig ang Davao Region pasado alas 8:50 ng umaga dahil sa magnitude 4.9 na lindol. Sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nasa 4.9 ng magnitude at sentro nito ay mula sa Governor Generoso Davao Oriental na may lalim na 30 kilometers at tectonic ang origin nito. Sa naitalang intensities, nasa intensity 5 ang Maco at Puntukan, Davao de Oro, intensity 3 ang Coronadal at Davao City, intensity 2 ang Compostela at Nabunturan, Davao de Oro, intensity 1 ang General Santos City. Samantala nasa intensity 2 naman sa instrumental intensities ang General Santos at ang Davao City. Ayon naman kay Mati City Information Office Davao Oriental Department Head Ben Tishorna na wala namang naitalang damyos maging mga nasugatan sa lugar ng Davao Oriental. So far, wala man tayo na-monitor na damyos nga nahatod sa maong linog among City Disaster Risk Reduction Management Office. Nalibot-libot pa sa mga lugar.
aron sa taon kung naabay mga danyos labo na katulad sa mga tulay, sa mga dagat, sa bakit ng crack na o sa mga building. So far, wala pa tayo report sa dadawat na na-damages sa takbayan sa Mati. Ang tinig ni Mati City Information Office Davao Oriental Department Head Ben Tishorna. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pag-iikot ng City Disaster Risk Reduction and Management Office mula sa iba't ibang cities na natamaan ng lindol kung may damyos. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Doon naman mga kabombo sa Basilan, may mga nagsipagsuko ng mga miyembro ng teroristang grupo. Magkakahiwalay ho ito. May update ang Star FM Zamboanga. Personal nang sumuko ang isang miyembro ng Abu Sayyaf Group sa 18th Infantry Battalion sa Barangay Limbo, Tipo-Tipo, Basilan, kamakailan. Kinilala ang sumukong miyembro na si AKA Bullet, 22 anyos ang edad, residente ng Barangay Tipo-Tipo, Basilan, sa ilalim ng pamamahala ng miyembro din ng ASG na si Nur Hassan Jamiri. Sa kanyang pagsuko, kanya ding isinuko ang kanyang armas na baril na isang M16 rifle sa 18th Infantry Battalion. Samantala, 4 na miyembro naman ng Sulu Base ASG kidnap for ransom ang sumuko noong Nobyembre 25 kung saan kanila ding isinuko ang kanilang mga sari-saring armas na baril. Nito lamang taon, nasa kabuang 206 na miyembro na ng ASG ang sumuko sa militar kung saan 165 dito ang sumuko sa Sulu, 37 sa Basilan, 3 sa Tawi-Tawi at 1 sa Zamboanga City. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Danny para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ang #1 let passer naman, umaani na ng mga alok na trabaho, bored top nature, emotional sa nakuwang tagumpay. Alamin natin ang pag-ulat ng Bombo Radio Kawayan. Napaiyak sa tuwa si Binibining Roslyn Vea Damasco, residente ng Bliss Village, City of Ilagan, Isabela, matapos malaman na siya ang #1 sa licensure examination for teachers. Siya ay nagtapos ng kursong education sa University of the Philippines o UP Diliman at birthday niya kahapon nang lumabas ang resulta ng LET at #1 siya sa rate na 93.40%. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Binibining Damasco na first year college pa lamang siya ay naging goal na niya ang maging #1 sa licensure exam. Nangolekta na siya ng mga libro at reviewer. Labis siyang nagpapasalamat na natupad ang kanyang pangarap at panalangin na makamit ang #1 sa board exam. Si Binibining Damasco ay nagtapos na valedictorian sa elementarya at high school. Habang hinihintay ang resulta ng board exam ay nag-part-time tutor siya. Sinabi pa ni Binibining Damasco na may isang paaralan sa Metro Manila ang agad na nag-alok sa kanya ng trabaho matapos lumabas ang balita na #1 siya sa licensure exam. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Binibining Roslyn Vea Damasco. Mapagulong naman po ako sa iyak that time. That was my dream ever since I entered education. Talaga pong long-term ko yung pinag-train, long-term ko yung pinaghandaan. First year pa lang po, I already collected reviewers. I already reviewed. Mula sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 radio station sa Isabela, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagbabala ang World Health Organization na ang variant ng Omicron coronavirus ay nagdudulot ng mataas na peligro ng pagdagsa ng infeksyon sa buong mundo. Ang variant ay maaring humantong sa malubhang kahinatnan sa ilang mga rehiyon. Ang pinuno ng organisasyon na si Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ay muling nananawagan para sa pandaigdigang pagtulak upang makakuha ng mga bakuna sa mga mahihirap na bansa. Dapat alalahanin na ang COVID-19 ay hindi pa tapos sa atin. Ang Omicron ay may unprecedented na bilang ng mga spike mutations kung saan ang ilan ay nag-alala para sa kanilang potential na impact sa trajectory ng pandemya. Sinabi ni Dr. Tedros na ang mga siyentipiko sa buong mundo ay nagsisikap na tuklasin kung ang bagong variant ay nauugnay sa mas mataas na transmission, panganib ng reinfection at kung paano ito tumutugon sa mga bakuna. Ilan sa mga lugar na nagpatupad na ng travel restrictions ay ang Angola, Australia, Brazil, Canada, China, Denmark, Egypt,
France, Germany, Greece, India, Indonesia, Ireland, Israel, Italy, Japan, Kuwait, Maldives, Malta, Morocco, Netherlands, New Zealand, Oman, Pakistan, ang Philippines, Russia, Rwanda, Singapore, Saudi Arabia, Spain, Sri Lanka, Thailand, Turkey, United Arab Emirates, United Kingdom at doon na rin sa United States. Bombo Sports News. Nasilat ng Denver Nuggets ang Miami Heat sa score na 120-111. Dahil dito nagawang matuldukan ng Nuggets ang 6 na magkakasunod na talo. Sa ngayon ay meron ng 10 panalo at 10 talo ang Denver ngayong bagong season. Sa panig naman ng Miami, nalasap nila ang ika-8 talo habang nananatili sila sa ika-13 record na panalo kung saan ay kabilang sila sa mga top teams sa Eastern Conference. Nanguna ang nagbabalik na si reigning MVP at big man na si Nikola Jokic. Gamit ang mga diskarte nito dahil nakapagpuntuso ng 24 na puntos at 15 rebounds upang dalhin ang panalo para sa Denver. Bago ito ay 4 na games din na hindi nakapaglaro itong si Jokic dahil sa kanyang injury. Sinamantala naman ng Denver ang kawalan ng mga top scorer ng Miami na sina Jimmy Butler at Tyler Hero. Bunsod na rin ng kanilang injury. Kung maalala mga kabombo, 2 linggo na ang nakakalipas ay nagkabangayan ng 2 team. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakapaglaro ang itong si Marky Morris matapos na maring itulak itong ni Nikola Jokic sa naturang pangyayari. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-anyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo.
Pabalik naman kami sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 8:35 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 12. Bago na nyo nabatian ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Sa aton na pagpanumbalik banwa, mangin kaupo na naton si Governor Eugenio Bong Lacson. Pag-istoryahan naton ining may kantanan sa vaccination rollout kagapon. Kataas ang turnout sa vaccination. Kaya nga ginpatigayon kagapon unang adlaw ini sa 3 kadlaw nga gintala sa national government nga vaccination days. Kag sumuman istorya nato dining 3 ka mga ROF returning OF o kon returning overseas Filipinos nga halin sa South Africa nakabot diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Kay may sa Facebook account ni EOC Executive Director Imang iya ginapahayag nga ara nasudlan kita sa 3 ka mga halin sa South Africa. Tiniblang nga may garikwar sang espas ang probinsya tinga nalutsan kita ho. Kag daw ari naman nagaliwat naman nga daw may mga issue naman yun talaga tulhopin sa gani ko nagtahaw na ni ang issue between the city government of Bacolod and the province of Negros Occidental, pero subong may panibago naman kay pati ang pag-quarantine nga daw hindi nag-refuse ang pag-quarantine diri sa Bacolod ang ining mga ROF kag sunod naman sa city siya tinga samon i-quarantine ni kay yan sa probinsya. Alay quarantine nyo da. Anyway, hindi tayo hindi tayo mag-aaway. Ang importante nga ipatuman talang ang nagkakadapat nga ipatuman para nga malikawan naton ang paglaptas ng COVID-19, para matapna naton ang original nga COVID-19, para nga hindi mangin lala ang epekto sa sining panibag-ong variant nga amuning Omicron. Nga kung sunod pa sa aton presidente, kung makita niya lang ng Omicron, luthangon niya nimo para mapatay na lang ng Omicron. Sige, istorya natin upon sa kay dugay-dugay upon sa kay Governor Eugenio Bong Lacson, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, sa ato nga pagpanumbalik. Kindly stand by. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung diin man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa,
Pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga Bacolod number 1 Basta Radio Bombo.
Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 10 minutos na bilin kay magadangat kita sa tayg ng alauna. Yari na upod naton mga kabyanan sa piyak ka linya si Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel, kag sa mga nagapamati sa Bumbuhanay sa Udto. Mayong hapon sa inyo tanan. Okay, Gov, congratulations kay sa unang adlaw sang 3 kadlaw nga gintalana sa national government nga vaccination. Masyado kataas ang turnout kagapon kag daw siguro basi ikaw daw ay man mag-expectar siguro nga muni kataas ang turnout. Well, gapasalamat gid ko sa aton mga LGUs, no. I think because of the attention na ginhatag sining for these 3 days sa vaccination day. Grabe ang turnout, not only here sa Negros, no. I think this is all over the country. And kapasalamat ko sa media, no, because for how many days kinahambal niya parte sining 3 days. You also know that the national government reduced the target, no, from 15 million to 9 million. That means 60% na lang of the original target. So that for us that means mga 300,000 for the next 3 days, no. So yesterday we reached, I think, mga arata sa mga 75%, or close to 75%. Naigo nato ang aton target, no. So thank you very much kid sa mga LGUs, and I hope na we can continue with this even after the 3-day vaccination days. Oo, kaya daw antes pa man sinigin payag mo nga sige-sige ang vaccination naton mo. Yes, you know what we achieved yesterday, it tells us we can achieve that again, no. So okay, we've already reset our targets, no, for February ang herd immunity. So looks like we will be able to hit it. Okay. Kita kuno Gob sa Negros Occidental ang may pinakataas nga turnout kagapon sa bilog nga riyon. Yes, also that's the information I gathered that we're the highest, no, for the region. But you know, we also have the most number of population to be vaccinated, no, 1.8 million, no. So kailangan pas pagyapon, no. Okay. May ara pila ka mga kabanuhanan nga kagapon daw masyado gid ka nubo. Ang turnout nila daw ay gani magkalabot mga 200. Ano ang masiling mo sinigov? Well, if you're referring to Manapla, there was a correction made, no? There were 2 reports na forward nila, but as far as our PHO is concerned, wala nato na receive. Okay. So that has already been corrected. I think 235 lang where in fact they hit over 700. Okay. Doon natingala gani ko sa nabasa ko ang report. Ang mga report sa tanan nga mga kabanuhanan kag kasyudaran sa probinsya nga may ara banwa nga sobra lang 100, way kalabot 200 gali kay wala to magsulod pa ang kabugusan nga report nila. Yes, in fact, Bombo Daniel nag-text gali sa akong si Mayor Manolek kasi worried siya eh. No, hindi niya gusto kasi he doesn't want it known na why nag-participate ang Manapla when in fact they really participated. And today hambal niya sa akong damo gyapon mga umuluyo, no, na that came out no, para magpabakuna, no. So ano lang to, reporting lang tong diferensya but na-corrected na. Okay. So may ara kita sa mga insentibo or any recognition sa mga LGU nga may pinakadamo nga nabakunahan na kaangay sang ang may pinakadamo to Bago City, Bago City to, no? No, actually wala incentive ginhambal ang province, no, but I think ang mga LGUs on their own may ara sila incentives para sila mga pumuluyo. Pumuluyo. You know, we should not be motivated by incentives, no. We should the incentive that should motivate us is our health, no? It's really important, and science tells us that having a high number of vaccinated individuals
also helps us in the fight against COVID. Aha. So nakabuligid sa imong pagtanaw, nakabuligid ining massive information dissemination naton kag education campaign naton pagi sa radyo kag sa iban pa man nga mga platforms ang ining pagdamo sang nagpabakuna kag hapon. Definitely. And by reporting also our turnout yesterday, I hope mainganyo pagid ang iban na magwa na sila and na magpabakuna. No? Let's all join the vaccination movement happening all over the country. And on our part, we will not only focus on these 3 days, we will go beyond this. Okay, pero why man sa problema no kay ang aton nga mga bakuna nga available sufficiente katama. Yes, no. In fact, gina-encourage gid gani sang DOH na gamiton gid for first dose, no. There's no need to reserve for second dose because they will make sure that they will be sending more, no. Ang DOH naman is very concerned about the numbers, so kung makita nila na ang na-consume naton is very high, they will continuously supply us with the vaccines. Okay. Sige. So hibaloon naton karon kung ano naman kadamo ang nagpabakuna kag diri naton ni ma-make sure kung ano gid ka importante kag ano pagid ka massive nga himuon naton nga information dissemination para sa aton mga katawhan para nga kag education campaign para mainganyo gid nga ang tanan magpabakuna kay labing importante ini sa tanan. Ilabi na gid subong nga may panibago nga variant. Speaking of panibago nga variant, last Sunday nakaistorya gani kita parti sa Omicron, no? Kag last time nga mga interview sa imo, we talk about SPAS kag mga procedure sa mga incoming passengers from Manila kag mga returning overseas Filipinos, no? Sining last week may nakaabot diri nga nakasulod sa aton nga probinsya nga 3 ka mga kasimanwa naton nga returning inisla from South Africa. Subong abi daw may mga nagaguluan naman sa Facebook. Ini gamay ba lang ning issue pero daw kuan bala ginahatagan gid sa attention nga daw gina-question karon ang probinsya gov bangod nga tiamo na naka-stricto naton sa espas. Bakit nga kuno nakalusot ining 3 ka gikan sa South Africa gov? Okay, thank you very much no na din bring up na no. Mayo tani kung it gives us an opportunity to set the record straight. No? Actually, there are 4, not 3. There are 4. Apat. Okay. And 3 of these are consultants. In fact, I think mga expats niyong iban. No? Ining 3 ni, they work for biopower. Ining mga mga renewable energy nato na planta dire. Okay. So, Traveler 1, nag-apply sang SPAS November 23. Okay? Pagsulod niya dire sa Negros is November 26. Okay. Traveler 2, hindi ko na lang mention ngalan, no? Tagaan ko na lang sila numero. Traveler 2, nag-apply siya sa SPAS November 24. Ang iya travel to Negros is 25. Okay. Traveler number 3, ang iya nag-apply siya sa SPAS November 25. Ang iya travel diri sa Negros is 26. Okay. Mind you, ang ila address na ginhatag nila place of origin is Makati because ari na sila sa Pilipinas eh. But before this, they came from South Africa, ginbaton na sila sa Bureau of Quarantine. And mind you again, that last week, wala pa ning balita about this Omicron variant. And mind you, last week, ang South Africa ara sa green country. Okay. Meaning to say, pwede the national government allowed travelers from these countries who are in sa green country are allowed to come here basta fully vaccinated while na nagani mga quarantine. So, before they came to Negros, nag-agi na sila sa Manila and were accepted
by the Bureau of Quarantine. Now, let's talk of the fourth traveler. The fourth traveler was given a travel pass-through permit. And you know who issues that, not the province. Okay? So, dintagaan siya sa November 25 and then on the same day, nag-travel siya to Negros. Okay? Now, it turns out that this fourth person, he's not connected with the biopower. It turns out that this fourth person who also came from South Africa and was given a travel pass-through permit, which is an automatic approval, is from Pontevedra. Okay? And mayuman that this person nag-report, nagpabalo na dito sa mga health units nila to, nagpabalo na I came from South Africa. That's why na-monitor ni sila tanan. All these four personalities right now are on quarantine, and they will have their RT-PCR test tomorrow. No, so we're keeping our fingers crossed. All clear sila, no, that they are all negative. No, so that is wait na lusutan because we gave them their S-Pass, and the other one got a travel pass-through permit, which is of course automatic approval. No, those that pass through the province ang S-Pass, ang ila origin is Makati. They submitted their vax card, fully vaccinated, and last week there was still no notice about South Africa. It was still a green country. Okay. So klaro nga ining tatlo nga nakasulod diri sa probinsya nga halin sila sa South Africa, sa pag-apply sa espas diri sa probinsya, ang ilayang address Makati. No, halin sila sa Makati City. Kay dugay na sila dito dito sa Makati City. Kag bisan pa gani guro gov nga ang ining tatlo ni bisan pa ang address nila directly halin sila sa South Africa, nag-apply sila sa espas. Sa to nga time nga nag-apply sila sa espas, amo tong silimong nga green country paya ang South Africa. So alang-alang man nagkaroon niya punggan ta na kay may nag-green na siya, green country pa ang sa to nga time. So wala sang kilabtanan ang isyu nga ginapangatubang karon ang binayluhanay sang hindi pangintindihanay sang City of Bacolod ng Province of Negros Occidental kung espas ang paghambalan. So kay wala sang koneksyon ng espas sa sining pag-abot sang tatlo ka halin sa South Africa or apat sila tanan subong, way sang kilabtanan kag ining nag-alabot ni may mga kwan man ini nag-process man ni sang compliance, naka-comply man sila sang dapat i-process. So wala sang question about this. Yeah. As far as the three travelers, no? Province can answer that, no? Because as I said, the fourth traveler did not apply for an S-Pass. Nag-agi siya to a travel pass-through permit. No? Travel pass-through permit. Which I understand that's automatic approval. No? So yes, so that is the information that I can give you, Bombo Daniel. Okay. Sige. So, anong mahambal mo sini Gov kay daw kaangay nga daw ginabasol kamo daw ginabiltada sa inyo bala ang ining pag-istrikto sa espas kay tama na gani daw gusto nila ipagawa nga nalutsan nga sakon nga paglantaw hindi man ni nalutsan ang term nga nalutsan kung halimbawa naga-imponer kita sang espas tapos may tatlo to nga nakasulod diri nga wala sila yan na hatagan sang espas makasi kita ay nalutsan sila kay wa siya kaagi sa espas. So ini daw kumplito man kag may pass-through permit maning isa gani ni Gov. Ano masiling mo sini? Correct. Yeah. As far as the issuance of the S-Pass for the three travelers, we went by the rules, no? You show you're fully vaccinated, then you're good. And then, of course, ang ila point of origin is Makati. Okay? But then again, because
green light pa ni, they were also accepted by the national government. Because before coming to Negros, of course, nag-agi sila hanay sa Manila. No? And ang Bureau of Quarantine ang nagbaton sila dito sa Manila. Okay. And then wala na quarantine because green country no? Basta importante fully vaccinated. Okay. Sige, ano ang ma-advise mo sa sining mga istorya ako Bombo Daniel, I will still insist for an S-pass. Okay. Especially now because of this new variant. Talagang I would really continue with the S-pass and at least that way gina-monitor natin, gina-check natin kung ano mga dokumento that they can present to us. Also, this morning I was texting with Mayor Jerry Tereñas. Iloilo also requires an S-pass for travelers coming outside of the region. So I agree that we should continue with that, no? Well, for at least may mga precautions na gina-take ta. Okay, why ka makapaminsargob nga base daw gina personal ka sa sining issue? Wala. Ako daw intriga malani. Sige na lang. I think Bombo Daniel, you know me naman, no? Kung nagsala kami, we will accept that. No? Okay. But pasalamat lang ko na tagaan mo ko sang higayon to explain that situation, no? And it's very important that you know the facts before you make or you accuse of something, no? But anyway, nahatag ko ng information. What is important is pasalamat man ko sa kumpanya, no, Sambayo Power, na sila mismo also nag-report man sa aton, nagpaybalo na amo ni ang sitwasyon sang ila tatlo ka bisita and that they are quarantined right now. In fact, kung tani gusto sila magpa-quarantine sa isa ka hotel dire but they were not allowed, no? So dito na lang sila sa respective facility quarantine area and hoping na tomorrow ang resulta is negative. Okay. So eksakto gali ni information nga baton ko diri nga daw diri tan isla quarantine sa Bacolod but gin-refuse sila sa Bacolod pero information naman diri sa Bacolod nga daw gusto ninyo i-quarantine diri ang ining tatlo pero naghambal ang Bacolod nga diri sa Bacolod i-quarantine kay na sa probinsya. Excuse me, ang kumpanya ang request tani kung ipa-quarantine. Siyempre, Bombo Daniel, mga expats, consultants. So, siyempre, may sila expect na konting comfortability. No? So, they were hoping sa hotel sila, no? Okay. But it was really the company who exerted effort, no, for them to be quarantined in a hotel. Okay, mayo gining na klaro mo subunggob kay balan mo kung kay isa makasiling kita bala nga ang social media kapin pang Facebook daw amo pa niya ang makapaguba sa aton pag sinalayo kay kung ano-ano nga mga information na gina-post naton nga usually wala sang kamaturan lain ang busilingon sang isa lain man ang gina-post sa isa. So ang sabahin sang pag-quarantine sila ang kumpanya gali gusto gusto taning i-quarantine di sa Bacolod. Nga sa Bacolod, nga sa mga hotel sa Bacolod. Alang-alang man sa iba sa mga kabanwanan to do ay manggusto sang hotel gov sa mga banwa-banwa. Definitely the hotels in Bacolod are more prestigious, mas I guess mas comfortable. But anyway, again, no, pasalamat ko sa kumpanya kay nagpaybalo sila and that they're updating us sa status ang tatlo. Even atong ika-apat, atong sa Pontevedra, ano naman siya, under, I understand, home quarantine, pero ginamonitor sila. Okay. Kung sabay sa quarantine ang paghambalan, ato naman na choice siguro kung diin kita yung mapa-quarantine, kung may ibayad man lang tayo. Halimbawa, ako taga Pontevedra, tapos gusto ko yung magpa-quarantine sa first class nga hotel diriya sa Bacolod, kagang hotel, ma-accommodate man lang sa akon. Why man guro si may makapugong sinagov?
Correct, because pag sa hotel ka, no, pag sa hotel ka, especially dito sa Bacolod, you have to pay for it eh. Oo. So obviously choice gina sang sang travelers, no. Hindi sila na ginapilit sang probinsya. Oo, di mo gani kung may nagbayad man lang kuya nga kung damo man lang ko kwarta nga ipiton kung kagalingon kuya sa pagpa-quarantine sa komportable yang quarantine facility. Yeah. So anyway, Bombo Daniel, as I said, no, tomorrow I hope na ang resulta is negative, no. But we will continue to be strict, no, about the SPAS as far as the province is concerned. Pero ano ang imo nga pagtanaw sini Gov kay daw may ara naman sang mga uli istorya nga nagagulo sa Subong nga because of this development sining panibag-ong variant sang COVID-19 mahimo nga basi mandatory na maliwat ang pagsuksok sang face shields. Panawagan ko na hindi nyo anay haboy ang inyo face shield, no. It looks like that we might be required to use the face shield again. So ikaw do may pananawan man nga mo sila. So maya na lang na way ko ginaboy ang akon. So ara lang da, may ara ko sa salakyan, may ara ko sa opisina. It's there when it's needed, no. So amo na lang, if we have to use a face shield, then we have to use it. Ang problema lang kay nga akon to naboy ko na iya. Sige, go. Tagaan kita. Do grabe ka pa bati-bati ba? Pag siligay yung problema lang kinaboy ko na ako do insakto man daw nga sa siya tagaan ta ka. Gob, salamat gyud mong oras kag mayong hapon sa liwat. Thank you very much, Bombo Daniel. So, I hope happy ka na. Christmas gift ko sa imo, face shield. Thank you, man. Grabe ba? Sige, Gob. Salamat. Salamat sa oras. Okay. Nabatya magabianan si Governor Eugenio Bong Lacson, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Klaro. Alang-alang man di ka katumba man. Alang-alang man Banwa nga hindi mo pagpasunlod diri sa Negros Occidental atong halin sa South Africa mga konsultanto sa kumpanya Bioenergy. Kay sang magsulod sila diri, una bes ang pagsulod nila diri, ang pag-apply sang SPAS, ang ilang address halin sila sa Makati City. Halin sila sa Makati City. At siyempre halin sila Makati City, definitely matagal sila sa SPAS. Okay, why na problema? Ikaduha nga isyu. Kung naghalin gid man sila sa South Africa, kag ang ilagin gindalang address sang pag-apply nila sa SPAS is they came from South Africa, definitely matagal nga po ni SPAS. Because during the time, sa pag-apply nila sa SPAS, ang South Africa, green country. Magsiling kita nga green country, butsing ganun, wala sang restriction. Pareho bala sa traffic light, may green kag red na siya. Kung red, stop, hindi ka makasulod. Kung green, madiretso ka na, pwede ka na makatabok, makaagi ka na. So, ang South Africa, during the time na nag-apply sila sa SPAS, green light. So, wala sang restriction. Magluwas na gid lang kung propita kay mo ya kag naibaluan mo ya ang palabuton nga mga inadlaw. Nga naibala mo na nga nakibalo ka na bala niya ako, si Kibs. Naibalaan ko na ang matabo. 3 days from now, ma-red ang South Africa. So, hindi ko mo pagtangan ispas. Ayo. Tiwai-wai pa to, sa to nga time mo ay pa. Kag pagabot nila diri November 26, nag-take effect mga kabiyanan ang pag-ban sa siring travelers from South Africa is November 27. November 27. 26 aari di alang-alang na punggan. Kaya isa to ang ikaapat tong halin sa South Africa may ano to ganing tawag sa to? May pass-through order
rather permit, nga okay na siya, may green light na, may green signal na. Green light na iya pagsulod riya, puli sa probinsya sa Negros Occidental. So there is no question, there is no issue about the issuance of espas or the issue of nakalusot. Okay, ang issue sa ding, tiya mo na nga may espas na nga nakalusot. Because there is no such thing as nakalusot in this case, Banwa. Wala sang nakalusot. Nga di may tanikon ang tatlo ka mga taga South Africa, halin sa South Africa, nakasulod rin sa probinsya sa Negros Occidental without espas permit. Di kay, makasiling ka nga nakalusot sila, di may man, nag-comply man sa espas. So wala sang issue, wala nakalusot. Maraming klaruhon, kay nga, Banwa, kung magsalig lang kita sa information o kung sa ano gina-post sa Facebook, kapirdihan gini sa aton nga pungsod Pilipinas, kay kadamo-damo sa mga gina-post sa Facebook, nga kung imo gali sumadaho, imo gid gali iron, kag i-double check mo, hindi naghatag sang 100% nga kamaturan. Wala naghatag sang 100% nga kamaturan. Kaya mo ning danger, Banwa, sa aton nga mga Pilipinhon. Kay mahilig kita magpati sa kung ano ang nakasulat sa Facebook. Kay nakapost sa Facebook, mga litrato nga ginapost, patihan nato na yun. Kung sino man ang nagpost, patihan nato na yun. Because hindi gimantanan, madamo abi sang mga kultura naton nga uso na ni subong mga marites. Pasensya na sa matuntun nga mga marites, ha. Damo na sa aton subong sa mga marites. Kag damo man sang supporters. Kag damo sang mga fans ang mga marites. Nga kay balo sila nga half truth na ginapagawa ni marites. Patihan lang sa gyapon. Ayo, Banwa. So muni, no, may na kay naklaro ang inikabagay. Hindi na ta mag-away ang probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Sige na lang bala ang importante. Ang importante, Banwa, no? Ang aton nga trabaho, may ara kita sa we work for a common cause. No? May isa lang kakausa ang ginatrabaho naton. Ano ina nga kausa? Ang kausa nga lupigo naton ang coronavirus. Ang kausa nga ang tanan mabakunahan. Ang kausa nga ipabalik naton ang normal nga pagpangabuhi. Nga hindi na kita magsuksok sang face shield. Sa uli hindi na kita magsuksok sang face mask. Amula na niya ang aton nga common cause. No? So hindi na kita magdamo pa yang awayan ta pa niya mga espas nga ini. Awayan ta pa niya mga quarantine nga ini. Kag kung ano dang gamay lang yang bagay, padakuon ta, nga nakita ta to, manog lang kumalingking kadako, pagsugid na tunto sa kay Harold, magkal na. Hindi siya magka-create sang maayo nga relasyon. Hindi ni magka-create sang harmonious relationship between the city of Bacolod and the province of Negros Occidental. 19 minutos man nakaligid sa tagna nga nauna. Magabalik kita pagkalikid gilabang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bacolod #1 Basta Radio Bombo. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo!
Ano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohanay sa Onto this time ko nato nang report di Bombo Liani Zil Minardo. Ini may kantanan sa payag ni Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga nagnubo ang aton sa Philippine stock market no nagnubo kuno ini nagnubo ang value no bangod sang Omicron variant sang COVID-19 no sa paano nga rason abi ano ang connection abi sang Omicron variant nga manubo gid ang Philippine stock o kung nga ang magnubo ang value sa Philippine stock market. Go na to ang report Bombo Liani Zil Minardo, please come in. Yes, Bombodan. So, gina-checkar natin ini ang status ng Philippine stock market, Bombodan. No? Specifically, ginakuha natin pahayag ang CEO ini sa Metro Bacolod Chamber and Commerce and Industry nga si Sir Frank Carbon. No, nahanong diri sa topiko nga ni Bombodan, no? Kung sa diin nga nagnubo ini ang value sa stock market no so paano ini giho bala ang stock market Bombodan. So diri sa aton sa Negros no subong daw wala pagid ini sa stock house diri sa may syudad sa Bacolod ken sa Negros Bombodan. But overall ang stock sang economy suno kay Sir Frank nagadepende ini sa economic activity sang isa ka nasyon. So nga bala naganubuin ang value Bombodan. So kung sige giho ang tawo no sige sa gastos ang profitability naga-improve ang price sini. So gasaka so kung gasaka ang price damo ga bakal stock kag ang sa parties ini sang buy and sell. So pagsaka sang price ibaligya naman ini isang buyer Bombodan o kung sang seller man. So kung wala may gagiho nga tao so ang price ni no nubo man ko na jutay Bombodan ang bakal sini no sa mga stocks ang profitability is naganubo man Bombodan. So ang variant diri ang ang kantanan sini sa Omicron variant diri sa stock market diri sa Pilipinas Bombodan. So ang variant nagapa-trigger pag ini siya sa worldwide nga lockdown na Bombodan kag madamo nga nasyon Bombodan kung sabihin no index na makasulod sa Pilipinas ang that's why ang profitability sa stock market is maapektuhan. So ang value subong no kung checkero naton ang value nagpanaog din because nag-less ang selling sini sa mga stock kag hindi mabalaan kung pila ang itaas kag inubo no sa kada gibo sini sa stock market diri sa bugos nga Pilipinas Bombodan. Okay. So Bombodan para sa dugang pahayag kag detalye pamatian naton si Sir Frank Carbon. Sa halin siyang pagsugod namon mga 2 weeks ago, November 16, ista subong, when buwas, masaka kami dutay, tawag naman na daw fuel subsidy lang ang amon fuel. Kay last time ang amon rate na, ang fuels na is only 40 pesos per liter sa pump price. 48, dako increase siya. So, kinanglan mo kami magsaka-saka dutay kay ang amon pasahero ina-limit man sang Coast Guard. Yes. Oo. Pwede mag-raffle na kami tani, siya 70% lang. Ay dali gid lang daw hindi di kuan daw lain ang ato na play no sa pahayag ni Mr. Frank Carbon no dali gid lang. Aril siya ho. Okay. Sige, Abi. Stock brokerage, there is a Negros subong, no? I don't know kung may ilin pa. Pero on the overall, yes, ang stocks sang mga kompanya depende na sa economic activity
sang isa ka nasyon. Mm-mm. In short, ang economic activity, especially movement ng tao, is libre. Sige gihon tao, sige sa gasto, most likely, ang profitability will improve. Kung ang profitability will improve, then, ang price ng stocks gasaka. Yes. No? Oo. Oo. Kung the price ng gasaka, damo ga speculate, mabakal sa stocks. No? Then, buy and sell siya. Then, taguon niya, pagsaka liwat. Ligyain naman, ginansya naman siya. Amo na ang stock, how you play with the stock market. Now, no, ang buy and sell sa stock market, apektado bla sang Omicron nga kwan. Variant, yes. Yung Omicron and variant will most likely trigger again worldwide nga lockdown sang borders. Pasa mo na. Diri sa aton sa Pilipinas, kadamo na sang nasyon nga hindi na sila di kasulod anay. Pero ang Hong Kong mayara, why tagin ponggang, pasulod ka naman, mas-suicide naman kita. Isang Omicron. So, in short, ma-limit, pag nag-limit ang movements ng tao, no, it especially tourism, kay dako nga kwarta na iya ang tourism, kay may ang tourist siya, kung magwa na, magasto gina. And it's not only tourist spots ang benepisyo, but tanan, sea, land, transport, hotel, restaurants, pasalubong, no? Mga kwan. So, dako na nga kwarta. So, kung may lockdown, untat ang turista anay. Ang movement ng goods, hindi man dayan kagiyo, kay kadamo sa kwan. Because, in short, mapiktuhan ang profitability sa kompanya. Ang ara listed ra sa stock market. Okay, kung mapiktuhan sang kwan, sang stock market, manaog ang ilang kwan. Oo. Others will baligya na lang para masalbar. No? Iban, ma-speculate and everything. So, most likely, ang ilang value sang stock manaog. Yes, so kung tan-awon tagid at subong sir ang stock market diri sa bugos nga Pilipinas is nag-decline gid man due to hindi lamang diri sa Omicron variant kundi sa whole na pandemic na decline ang value sa mga shares of stocks nga listed sa stock market naton. No? Yes. But not all companies. Yes. That not all companies are listed sa shares sa stock exchange, ha? Oo. So, ang value, nagpanaog. Nagpanaog na siya because there'll be less ang selling. Most likely, there'll be buying. May buying, bro. I don't know kung ang may taker sila, kaya hindi mo balaan, kadako ang panaog niya. Today, it's 100 pesos per share. Most likely, tomorrow, it will be only be 95 o 90 ka panaog. Kaya kung magbakal ka, basi gusos pa rin. No, malibang is kung gasaka, 100, nag-105, mas speculate ka, bakal 105, hoping that mamay mo sa 110, 120, baligya ka 120, ginansya ka naman, so you buy and sell. So, amon siya. So, shares are going down. The prices of shares are going down. Oo. Amon, nasling namon, we will be very strict including ang Hong Kong. Kini ato na to, Omicron, nga pungga na sa gobyerno. Ambot, di namin kaisindi. Nga, wai pa na nila ginpungga naman niya. No, pasudlo naman nila, di ka magpalak-palak naman kita, hindi ka mag-injili. Other nations, isang Hong Kong gani siya doon nakalapit sa aton. Yes. So, sa pamatsan na sa Hong Kong, doon ilulubak-ulod lang nga mo, no? Ikaw, pero may extra nga kwarta, si Ilaya daw, ilulubak-ulod, pong. And there's a lot of Filipino there. The workers, overseas Filipino workers in Hong Kong, napakarimin na. That's why nga, hindi kami hindi kita sa gobyerno, tani katiga ulo ni sa kay Dungkin, Nga, automatic, kaya mo nang dasig na mo, pakadto pa kayo, no? Hong Kong. Okay, sige. Anyway, amo na no ang explanation pagpatag ni Mr. Frank Carbon do nasuya gid siya sa kay Health Secretary Duque
sa pag-allow anay sa mga mga inbound travelers from Hong Kong. Ati kay ginpasugtan pa anay subong. Ati ang akong sa Batdra kay way pakasulod ang Omicron mo kung makasulod na mo na pugong naton. Yes, gani ba mo dan kay do sa ano ba lang bumbo yan do sa ano ba lang kung magsaka na maliwat ang kaso sang virus sang COVID-19 sa aton ti dako naman ang pagwat ng pundo isa pagbakal sa mga kinanglanon. Basi lain naman nga kumpanya baklang di na parmali. Correct kita pambudan. So ang ma-decline gid ini ang stock market diri sa Pilipinas kung ang profitability sini pambudan no mas dako ang ginapagwa o kanang expenses kaysa income o kanang ginagain sang isa ka company pambudan. Oo, kay tungod nga sumugod nga nagka-pandemic kita naging limitado ng activity. Yes, correct. Ang imbis nga dako ang ma-generate nga income sa tanan nga mga negosyo sa palibot, nag-down ini by more than 50%. Ang iban gani because of this pandemic, nagsarurot, grabe yung pagsarurot sa ilang business. Yes. To the point nga nagsira. Pag sira sini, damo ang nawadan sa trabaho. Damo sang dako ang kwarta nga dapat mag-circulate sa example na sa syudad sa Bacolod. Imbis nga mag-circulate is butang tabi per month, mag-circulate is 100 million or butang ta 50 million ang mag-circulate nga kwarta sa isa ka bulan. Ti bangod sang limited movement sang tawo, may mga nadulaan sang trabaho, nagsira nga negosyo. Imbis nga 50 million ang nag-circulate nga kwarta, basi naglabot na lang siguro mga 20 million. So, dako ang diferensya. Ati mga tourism nagakaapektuhan no kung sa din gani suno kay Sir Frank nga isa man ni Bambodan no nga nagapataas man sa stock market sa bugos nga Pilipinas. Sige. Sa Bambodan para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat gid Bombolyan ni Zil Minardo. That's why we cannot afford for another extension sang ginatawag nga another extension of quarantine or ano pa na nga mga restrictions or implementation sang sa mga minimum health protocol, wearing of face shields, kag limitation sa aton nga mga movement, sa gathering. Kay tungod nga mas nagsulod na siya banwa sa 2 ka tuig. Nga nangin abnormal ang aton nga movement, kag nagsarurot ang aton nga amo ning gituraan sa pagsarurot man sang aton nga ekonomiya. Di ko may extension pagit sa another year kay may panibago naman nga variant. Kay nanginhalog kita sa aton nga border restriction, igo ta magsira sang aton nga border, may nakasulod na. Inabalang daw kaangay nga ang aton nga puluyan, ginatrangkahan naton na mo magabi magtulog kita, ginatrangkahan naton, ginasaradan naton nga basi may magsulod nga kawatan. Basi may magsulod nga kawatan. Te ang ginahimo naton siya may mga kawatan nga gusto magsulod sa balay. Siya abrihan tanay kay siradan talang kun nakasulod ng kawatan. So amo pa pag nakasulod ng kawatan masirado na tapirtan ilak ta. Matani kung paglak mo sa kawatan, pag sira mo sa kawatan kay kastigo mong kawatan nga hindi siya makagawa. Di kaya coronavirus hindi mo na makastigo. Kaya sili pa ganit didigong siya makita ko lang ning Omicron tiruhon ko nimo. Makita ko ning Omicron tiruhon ko ni para mapatay. Ayo. Lindol, stop. Ay, kung anong advisor, spiritual advisor na bumanang ginadvisean mo. Lindol, stop. Ang border na to ni siratan na kadaan samtang wala pa may kawatan na kasulod. Wala pa sang virus na kasulod. May lang kawatan kay makita ta gani. Pero ang virus hindi nato makita. Basi magtaas na maliwat ng kadumuon sang coronavirus diri sa pungsod Pilipinas bla. Kag imbis nga mangin happy ang mangin miri ang aton ni Christmas kag happy ang New Year. Basi panimuron kita sa pahigaron. 40 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga launa.
Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay Soto, this time ko ako report ni Bumbo Andro Burgos. Ini may kantanan sa pahayag karon sa PRO 6, Police Regional Office 6. Sa iring ginapaminsar kag ginaduso karon nga mandatory vaccination. Kag ano ang ilang assessment sa unang adlaw kag hapon sa tatlo kadlaw nga vaccination day isang aton nga national government. Ano ang pila ka mga panugdaon? Ano ang obserbasyon? Kuha nato nabe ang sabahin sang Police Regional Office 6 no sang diri sa aton nga riyon. 41 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga launa. Diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Soto. By the way, sa aton kay ginapahayag nga pagbaylo bala sang radyo. Kag may subong may 3,000 pag hatag no kung may radyo ka muda nga halin sa ibang istasyon sa AM station kag hindi maliso sa ibang istasyon na dala diri kay bayluhan namon sang radyo nga bag-o nga pwede nyo maliso sa bisan ano man istasyon gusto nyo pamatian kag tagaan kamo sang 3,000 pesos nga cash. Ang ining 3,000 pesos nga cash until December 25 lang tubtob sa Pasko. Pagka tapos sa Pasko magabalik kita sa tag 1,000 lang na pangatag. So nga gawon na kamo subong kung mayroon ang mga radyo nga nakapon kag nalansang lang sa isa ka istasyon. Dala nyo diri kay bayluan ta sang radyo nga kampiyon kangay sinyo. Makita nyo diri. Bayluan naton sang radyo nga pwede mo ya maliso kung ano man istasyon gusto mo ya pamatian. Kag may 3,000, imagine mo 3,000 di ka panayaman. May 3,000 pesos ka nga batunon. This time ko ako na report ni Bumbo Franz Andro Burgos sa Piakalinya. Bumbo Franz, please come in. Bumbo Dan, so sa sininga nagkapatayan nga programa sa gobyerno na 3 days na national vaccination o bayanihan bakunahan, Bumbo Dan. Doon nakapaminsar ni ang aton man nga presidente, no? Na si Presidente Rodrigo Duterte nga ipatuman Bumbo Dan ang mandatory vaccination, no? So nagpayag man mismo ang aton nga presidente kung matigayon di ang mandatory vaccination, ano ang posible nga matabo, no? So diri na to Bumbo Dan kuhaan na pahayag kung ano man ang sa pagtanaw sa mga kapulisan, especially kung magpasigayon bisang mandatory vaccination. Kag because Bumbo Dan, diba, si gamiton ini ang hanay sa kapulisan na magpatigayon sa mandatory vaccination sa tanan ng mga pumuluyo sa aton nga pungsod, no? Tiki because nga ang National Vaccination Day sa buong Bumbo Dan, kung sino ni ang gusto magpabakuna, ginakater din sa mga vaccination sites, no? Especially diri sa aton sa Bacolod. Kaya kung tanaw naton dito ga-expect para gid sang positibo bilang nga resulta ang nasiling nga national vaccination Bumbo Dan, no? So mismo sa pahayag sa presidente kung ano ni ang mandatory vaccination, pero ginatanaw pa lang Bumbo Dan, pero basic may posibilidad gini Bumbo Dan nga matigayo ng mandatory kay halos tanan sa buong daan may mga pagpamahog na daan sa panibagong nga variant kamo ni ang Omicron variant nga ginapatihan mismo nga nadiskubrihan sa South Africa, no? Kag may pila naman ka mga kapungsuran sa Europa o kung sa diin pagid nga bahin sa mga kontinente Bumbo Dan, ang mga kapungsuran dito nga nagapatigayo na sa nga travel ban o kung pagsira sa mga borders, no? Especially sa pila ka mga pungsod nga nakitaan o kung may ginhalinan sa nasiling nga panibago nga variant kamo ni ang variant of concern sa Bumbo Dan. So base amo na, no, nga nagtatak man mismo sa pensar sa presidente nga ipatuman ang mandatory vaccination kay wala kita Bumbo Dan kabalodan kung pila pagid ka mga variant sa magasunod, no? Kaya nga Omicron variant ikapila na ni nga variant subong Bumbo Dan sa COVID-19 nga nagtuhaw subong, no? Kag mo ni ang nagapamahog naman bugos naman nga kalibutan. So diri ginatanaw sa nga Police Regional Office 6 na kung matuman kita ng mandatory vaccination para sa ila Bumbo Dan kung ano ang mando sa national government, especially sa presidente, sila lang yan mismo magasunod, no? Pero may mga panungduman sila nga dapat sa mga papumuluyo nga dapat idapagtandaan Bumbo Dan kay because nga base bala sa paghalog sa mga restrictions ma-experiensyahan naton ang upsurge bala, no? Or base bala maka-experience na makita sang ikapila nga wave sang COVID-19 cases nga sa isa ka adlaw
iguon tayo sang kaso nga taga sobra 20,000 bumbudan, no? So amo na bilang mga butang ginakadukan man sa kadaman kag mismo ti mga kapulisan sa aton. Kung ano din man niya bala bumbudan ang mga dapat yang ipatuman sa nasyonal nga gobyerno, sila na lang man na bumbudan magapati kag ipatuman man mismo kag i-relay man mismo sa mga pumuluyo, no, para sunod kung ano gid man ang mga dapat bala ipatuman na mga simple ang mga pagsulundal para pagkontra kag matapna ang nasiling nga virus. So paagi sa nasiling nga mga mandatory vaccination, possible nga mandatory vaccination bumudan. So hindi na sila bumudan kung na sila sa butang pagid nga irason, no. Kung hindi na dapat ipatuman, kundi ipatuman di dapat bumudan, no. Because nga kung matuwa di sila bumudan ang nasiling nibing resulta sa nasiling nga panibagong variant of concern nga maning Omicron. So dapat kada isa sa aton wala na gid man sa mga hesitation bala, no, o kung mga pagpangduwa-duwa bala bumbudan when comes sa pagpabakuna, no, kontra sa nasiling nga COVID-19 kay COVID bumbudan subong ti gadamong nga nagadamong variant, no, kanya-kanya nga mga sahi isang COVID nga nagsugod din sa simple lang gid nga variant hasta nga nagdamo na gid, no. So ang amuni ang ginatanaw sa PRO6 kung ano gid man ang mag-abot nga mando nagikan sa national government tungkol sa mandatory vaccination, no, kay basi bumudan hindi gid man na naton malikawan, no, kag basi ipatuman gid man. So may mga butang sa bumudan nga dapat pagahimuon kag pagasundon bumudan. So may payag diri sa aton at nagpamaba sa PRO6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solid. For sure, peaceful, no, ang unang adlaw naton kahapon sa National Vaccination Day, and nag-deploy man kita, no, sa aton nga mga kapulisan sa mga different vaccination sites across Western Visayas. Kung unang taon nato na sa vaccination naton may sistema naman silang ginasunod, no, and nagapalo man ang aton mga kauturan, and ang aton mga kapulisan ara lang sa palibot, nag-observe and watchful man, no, sa palibot naton para mapaluntad ang kalimong pagkataway, and so far as of yesterday, no, sa pagtakop kahapon, successful ang pagkandak ng vaccination naton, and wala sang may na-record nga any incident nga ma-relate naton sa aton nga vaccination. More or less 1,000, no, PNP personnel ang gindeploy naton across Western Visayas sa mga different yes, nagalaong kita, no, positive, and of course dapat peaceful ang pag-conduct naton ng 3 days national vaccination, and continue ang aton yung pag-deploy sa aton ng mga kapulisan until the last day on December 1. Sa aton ng mga kauturan nga gusto magpabakuna, no, i-visit nila yung mga vaccination sites naton, and avail nila ang mga bakuna, and of course dapat i-observe magyapon nila, no, ang minimum health standard like wearing a face mask, and much better kung mayara sila alcohol, and kung dira sa area may mga faucets, no, at pwede sila magugas ng kamot kung may habon, much better para at least additional protection natin. Okay, Bumbo Franz. Yes, bumbudan, no. So naagot naman niya bumbudan sa dugang naging mga informasyon. Ang inayabong mo daan, no, sa ilaning pag-assist, no, when it comes sa first day sa national vaccination sa Bugos, maning mga area sa Region 6 bumudan, especially sa Western Visayas. Nag-distribute sila bumudan sa pila ka mga PNP personnel, no, especially sa mga pila ka bilog ng mga vaccination areas diri sa nasakupan sa Western Visayas, kag especially diri sa atong sa Negros kag sa syudad sa Bacolod. Kung ano sila bumudan ka supportive, no, ang kagsuportado sa PNP ang programa sa gobyerno nga muling ng bayanihan bakunahan. So paagi man sa ilang pupuntan na-regulate bala ko na ang mga untoward incidents sa mga pila ka mga areas, especially sa mga gina sa tao bala, no, kundi bala ginakatuan sa tao, especially sa mga vaccination area, kaya because ma-maintain, no, kag masunod bala bumbudan ang minimum health protocols kangay sa mga social distancing kag mga importante kay mga butang, no, na kung ginadumdum, especially sa pagsunod o pagbantay sa COVID-19 pandemic bumbudan. Sige. Yes, bumbudan, no. Kaga mo na balita nga natikon sa patrol ni Bumbo Franz ng Burgos.
Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andro Burgos. Ini may kaintanan sa payag may kamiran sa aton nga PRO6 sa sining vaccination program sa aton nga gobyerno. 10 minutos ang nabilin kabagadan kita stag ng alas 2. Pula ang kalendaryo subong November 30 Bonifacio Day. Adlaw ni Andres Bonifacio Bombo Zaldi Foro. Douglas Vitana ni Bombo Zaldi mo kay ni Andres Bonifacio. Ang madumduman ko lang sa isa ka binalaybay nga sulat ni Andres Bonifacio sa siya buhi pa. Siling niya aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. Alin pag-ibig pa? Wala na nga. Wala. Amo na iyagin pahig. Dumduman mo na, Bumbo Kim. Amo na ang ginasulat, no? Ulit-ulitin mang basahin ng isip at isa-isang talastasing pilit ang salita't buhay na limbag at titik ng sangkatauhan. Ito'y namamasid. No? Pero lawig ni siya banwa, hindi ko na pag-ubuson basa sa inyo ang binalaybay nga ginasulat ni Gat Andres Bonifacio sa buhi pa ini siya. So ginadumdum naton subong ang adlaw ni Andres Bonifacio. Sige, way na kita sa nagakigong oras banwa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Ubdanay kita buwas upod gyapon sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo! Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig na ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Son 480 Rizal City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang